Ang dyan, Magklinika Sport Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Talinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. Ini nga oras sa dulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na, nakadetox ka pa? Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mayong gabi syudad, kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi Western Visayas. Mayong gabi Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa District Bayo Evening Newscast. Miyerkules adlaw, Marso 19, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo, mga tagbalita sa ngalan ni ka-K5 Sunny Punay. Ako naman si ka-K5 Enrico Topas Surita Jr. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa headlines, dulong sa kaluwan sang D3 Bayo na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil.
sa mga nagalik-balik nila na tubo kag sipon, magtumar sang distribayo sang klinika di Alternatibum di Sinan Wellness Center. Kakaroon sa aton mga headlines. Sa balita lokal, Population Office sang probinsya sang Iloilo ginkilala bilang outstanding Population Office sa bilog nga Rion Side. Iloilo City Council luyag nga pasangkaron ang sex education. Dengue measures ang ginhimo sang Banwa sang Leon gindayaw sang Iloilo Provincial Health Office. Dumangas Police Station padayon ng investigasyon sa pagpangransak sa classroom sang Dumangas National High School. Sa balita nasyonal, former President Rodrigo Roa Duterte nagatiner sa ICC Detention Hospital Facility suno kay Vice President Sara Duterte. Sa dugang balitang nasyonal, mga anay miyembro sang NPA nga naghingyo sang amnestiya sa gobyerno nagdangat na sa 433. Sa balita international, Pope Francis may dako nga improvement sa iya ikaayong lawa. Sa atoron balita sa patag sang sports, EJ Obiana nagpadulong sa Dubai bago ang iya pagpasakop sa mga outdoor competition. Sa balita entertainment, Daryl Yap nagapatubang sa kaso nga cyber libel. Alas 6, Jel, sa batian ang atos mga headlines. Kagkaroon sa madetali na sa atong mga balita, una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatian na dulong sa inyo sang Klinika Ditex 500 The Superior Antioxidant. Ginapabugal sang mga personnel sang Provincial Population Office nga ginapamunuan ni Attorney Ruel Von Superio ang award nga nabaton sa gipatigayon nga 2024 Population and Development Awards. Ini ang gipatigayon sa SMX Convention Center, Bacolod City sang Marso 11, 2025 sa dingging kilala ang PPO Iloilo bilang Most Outstanding Provincial Population Office sa Western Visayas. Luwas na sambit nga award, ginkilala man kaginatagan sang recognition ang naglaing nga programa sang opisina nga ginalakipan sang 152% of adolescents rich in the advancement of adolescent health and development. 833% of new family planning acceptors in the promotion of responsible parenthood and family planning. 118% of couples, individuals, rich in the promotion of responsible parenthood and family planning. Implementation of the population and development strategy along special population group. Nag-intra naman si Provincial Administrator Raul Banyas sa photo opportunity sang Provincial Population Office personnel. Sa dugang balitang lokal, makabig nga unethical ang panawagan ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas nga i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kan NTF-ELCAC. Sa ginpatigan nga press conference, ginpahayag ni RTF-ELCAC 6 spokesperson nga si Prosecutor Flosmer Cris Gonzales nga dapat ikonsiderar sang kongresista nga mag-resign bangod nga ang nasambit nga panawagan ang makabig nga pagtalikod sa konstitusyon kag sa mga Pilipino. Dugang pa niya, madamo na sa nabulig kag nadala nga kadalagaan ang task force nga among nagahatag solusyon sa kinahanglanon sang minilyon nga tawo, ilabi na sa problema sa problema sa insurhensya. Pahayag pa sang natungdan nga wala nila ginahatagan pagtamod kon atensyon ang nasambit nga statement. Sa piyak nga bahin, luyag sa karon sang Iloilo City Council nga pasangkaron ang sex education sa mabulutuan diri sa may syudad sang Iloilo sa idalom sang komitiba ni Councilor Francis Parcon nga Committee on Women, Children and Family Affairs. Sunok ay Parcon dapat matun-an sa mga kabataan na mabutang kaangay sang sex education kag ang mga mangin epekto sini sa ulihi. Dugang pa ni Parcon ang pagtudlo sang sex education sa mga kabataan na hindi pagpangingganyo sa mga ini nga mag-ubra sa malain nga buluhaton. Naibloang sang sinigid lang
duwa ka may estudyante na dakpan sa akto nga may ginaobra nga kamalamalahan sa isa ka patio sa distrito sang La Paz. Sa kaangot nga balitang lokal, luyag ni Councilor Frances Parcon, ang chairman sa Committee on Children and Women, nga makipag-angot sa mga bulutuan sa syudad sang Iloilo. Kasunod sa natabo nga insidente sa distrito sang La Paz, sa inadakpan ang duwa ka mga estudyante nga nag-ubra sang kamalamalahan sa isa ka patio. Suro kay Parcon, luyag sini makig-angot sa mga bulutuan agud pa sang karon ng pagtudlo sang sex education, ilabi na sa mga kabataan. Magluwas pa dira, makig-angot man si Parcon sa komitiba ni Councilor Johnny Yang, ang Committee on Morals and Values agud makadihon man sang ordinansa nga maproteheran ang mga kabataan ilabi na ang mga menor de edad. Samtang nagapanumdom naman si Parcon sa mga ginikanan nga sila ang may pinakadako nga papel sa pagbantay sa mga kabataan kag paghalong sang ila buwas damlag. Alas 6:14 dugang pagdaton nga balita lokal. Gindayaw sang Iloilo Provincial Health Office ang Banwa sang Leon bangod nga namanid sini nga panubo ang kaso sang dengue sa ila nga banwa. Ini ang kasunod sang pag numero 1 sa pinakamadamo nga kaso sang dengue sa bilog nga probinsya basis na kaligad nga Morbidity Week reporting. Sunod kay Doktora Maria Socorro Quinyon, ang head sa mga opisina base sa bag-ong data monitoring. Nagpanaog sa katatlong pwesto ang Leon sa diin nagpanguna ang Banwa sang San Joaquin. Dugang pa sa natungdan epektibo ang ginhimo nga buligay nga pagpaninlo sa mga pumuluyo sa Banwa nga ginmando ni Honorable Mayor Malin Cabana Hulipas. Sa piyak nga bahin, nag-ayo na ang 3 ka mga tawo nga nagpositibo sa tigdas kon measles sa probinsya sang Iloilo. Sunod ba kay Iloilo Provincial Health Office kon IPHO head nga si Doktora Maria Socorro Quinyon, nakagwa na sa ospital kag naka-recover na ang mga ini. Dugang pa sang doktor, nagalap ta subong ang among nga balitian bangod sang mainit nga panahon kag nagatuga ini sang pagnubo sang immune system sang isa ka tawo. Angot diri nagpaandam naman si Quinyon nga maghalong sa among nga balitian bangod nga ini ang makalalaton. Sa piyak ka bahin, padayon pa ang imbestigasyon sang Dumangas Municipal Police Station sa natabong nga pagpangransak sa isa ka classroom sang Dumangas Municipal Police Station. Ini ang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Kim John Banzon, ang investigador sang Dumangas Municipal Police Station sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno sa iyang wala sila sang lead kung sino ang suspect nga nagransak sa classroom sang Special Program for the Arts nga posible ginhimo sang kagahon sang Marso 18 tuig 2025. Posible man nga maihibalo ang suspect nga may laptop sa sulod sang classroom. Nakuha naman sang kawatan ang laptop, charger, mouse kag hard drive nga nagabalor tanan sang 40,000 pesos. Isa sa mga ginakabing nga persons of interest sa POI ang nag-ako sang iya partisipasyon nga sa krimen may kaangtaran sa pagkamatay sang Slovakian national sa isla sang Boracay. Ini ang sandig sa kumpirmasyon ni PRO6 Director Brigadier General Jack Wanghi. Sa piyak nga bahin ginpahayag ni PNP Chief nga si Colonel Randolph Tuanyo nga yara sa siyam ka mga witness ang naghatag sang statement nga nagbulig sa otoridad agud matumod ang 3 ka mga POI o persons of interest nga ginaligar sa likod o kon may kahilabtanan sa likod sang paghimulos kag pagpatay sa 23 anyos nga turista nga si Mikaela Mikhova. Una man nga ginkumpirmar ni Tuanyo nga nagapabilin sa karon sa kustodiya sang otoridad ang duha ka nga natudlo nga POI. Samtang wala naman naghatag sang dugang pa nga detalye ang mga opisyal angot sa ginpirmahan nga extrajudicial confession sang nasambit nga mga persons of interest. Alas 6:17 na batihan na detalye sa balita lokal. Kagkaroon sa iluan nato maditali sa Balita National. Balitang National. Balitang National. Ang mga balita nasyonal na inyong batian na dulong sa isang May TC. Kung gusto min healthy, inom ikaw sang May TC. Ginpahayag ni Vice President Sara Duterte ngang iya amay nga si former President Rodrigo Duterte ang yara sa hospital facility sang Dahig Penitentiary Institution. Sa isa ka makadali nga interview kasunod sang schedule visit sang Martes, ginpahayag ni Sara nga komportable sa sunod sang pasilidad. Ang iya amay bisan pa malamig ang temperatura sa Dahig. Mayara naman sang medical records nga hawid ang doktor ni Duterte kag listahan sang iya mga bulong.
Ginatahag naman sang Vice Presidente nga wala pa sila nakitaan sang personal ang hulot kung sa diin nagatiner ang iya amay. Madumduman nga malapit isa na kasimana nga nagapabilin sa detention center si Duterte kag ginabisita lamang ni Vice President Sara, former Executive Secretary Salvador Millaldia kag ang iya nga lawyer nga si Nicolas Kaufman. Sa piyak nga bahin liwat nga ginpandaman ni Philippine National Police kan PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil nga dapat nga mangin neutral o kun apolitikal ang mga kapulisan. Kasunod sini sang pagpasaka sang kaso kay Patrolman Francis Steve Talion Fontillas sang Quezon City Police District o kun QCPD nga nagpagwa sang hibubunot sini sa social media angot sa pagkaaresto kay Anay President Rodrigo Roa Duterte. Dugang pa sang PNP Chief nga ang PNP ang isa ka pilar sang law and order kag hindi plataporma sa pagpagwasang personal o kon political agenda. Nagpaandaman siri nga may nagakaigo nga silot sa sinuman nga polis ang nga mangin na partisan nga makahimo makaguba sa pagsalig sang publiko. Sa piyak ka bahin nagdangat na sa 433 ang numero sang anay mga miyembro sang New People's Army kon NPA sa Eastern Visayas sa naghingyo sang amnestiya gikan sa National Amnesty Commission sandig sila dato sang Disyembre sa nakaligad nga tuig. Sa kabukusan yung numero sang aplikasyon 334 ang yara na sa proseso sang Local Amnesty Board sa Katmalugan City para sa Samar Island. Samtang 99 naman nga application ang nasabit na sa Tacloban City, LAB para sa Leyte Island. Sunod naman kay NAC Chairperson Leah Tanodra Armamento ang amnestiyang isa kadako nga tikong para sa reintegration sa mga anay rebelde sa komunidad nga apektado sang pila ka mga tawo nga nagabato sa gobyerno. Ginpasiguro naman sang ahensya ang mga benepisyo sa mga aplikante ang yara sa maayo nga proseso kaangay na lang sang financial support para sa ilang mga anak kag health benefits. Sa aton pinakaulihing nga balitang nasyonal, nagapanawagan si Davao Archbishop Romulo Valles nga mangin kalmado kag hugton ang pagsalig sa Ginoo kasunod sang pag-aresto sang International Criminal Court o kuna ICC kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ini ang naging mensahe sini sang sa iya pastoral letter kung sa rin nanawagan ini sang pagbuligay kag pilion ang kalmado nga pakigsugilanon. Dugang pa sang Anay nga Presidente sang Catholic Bishop Conference of the Philippines second CBCP nga importante ang patas nga hustisya kag may integridad bangod ini ang magapalayo sa mga partisan political motivation kag personal vendetta. Ginpaligod man sini ang gobyerno sang due process magsunod sa layi kag respetuhon ang fundamental principle of presumption of innocence. Nagpanawagan man ini sa mga Pilipino sang pagpangamuyo agod nga maghiliusa ang Pilipinas. Alas 6:21 na batiaon na maditali sa Balita Nasyonal kagron sa iluan nato maditali sa Balita International. Balita International. Ang mga balita international ngayong batian na dulong sa inyong sang Ditex Beauty Soap para sa mahamis. Kamaputi sa nga panit magamit sang klinika Ditex Beauty Soap para sa aton sini nga matahom nga panit sa pagpaligo. Nagapakita sang dako nga improvement ang ikayong lawas ni Pope Francis. Suno sa Holy See Press Office, kon ipaanggid sa mga kaligad nga semana, nag-ayo-ayo na ang motor kag respiratory function sang 88 anyos nga Santo Papa. Ginbuhi na naman sila ang paggamit sang non-invasive mechanical ventilation sa gabi kag high flow oxygen therapy sa aga. Hugot naman niya ginsunod ang diet sini kung sa diin gintugutan na ini nga magkaon sa mga solid food. Matandaan sa Pebrero 14 sa ginsugod sa hospital ang 88 anyos nga Santo Papa sa Gemelli Hospital sa Rome bangod sa pneumonia sa magtimbang sini nga baga.
Sa dugang balita sa luwasang pungsod, nagilisugod si Russian President Vladimir Putin sa Martes sa ginadoso kon nga na-propose ang US President nga si Donald Trump nga pag-untat lupok o kan ceasefire sa Russia kag Ukraine sa sulod sang isa ka bulan. Ang duha ka pungsod ang nagaplano nga umpisahan ang negosasyon sa Middle East sa isa ka maritime ceasefire sa Black Sea sa isa ka readout gikan sa White House. Ginpilit naman ni Trump nga magpasugot si Putin sa US-backed 30-day ceasefire kung sa rin nagpasugot naman ang Ukraine bilang isa katikang sang permanente nga peace deal agod matuldukan ang ginapayag Europe sa biggest conflict humalin sa World War II. Nahibaluan nga sa nasambitan nga kinagamo na pilasan ang ginatos kalibo nga mga tao amuman nga ragutas sang madamo nga kabuhi. Alas 6:24 nabatian na detalye sa Balita International. Kagkaroon sa iluan nato mga balita sa patag sang sports. Balitang Sports. Ang mga balita sa patag sang sports sa ginadulong sa inyo sang klinika Deo Fresh. Para protektado kita 48 oras against sa nga baday odor, magamit sang klinika Deo Fresh sa aton sini nga mga ilok. Magapabilin sang pilak adlaw sa Dubai si Pinoy Paul Volter AG Obiena. Ginpahayag sa nga advisor kag benefactor nga si Jim Lafferty nga ila pagplanuhan sa maayo ang nagilapit nga outdoor season. Sa nagligad nga 7 ka kompetisyon nga ginbulugan sang 29 anyo si Obiena sa pag-umpisa sa mga tuig, wala ini nakapag-clear sang 5.80 meters. Gimpahayag ni Laferte nga bagod sa injury sa likod ni Obiena, wala ini naka-practice o kunakanas bag-o ang ila mga natabo nga kompetisyon. Bagod naman sa maluya nga indoor performance ni, ginbuhina na lang ang pagpasakop ni Obiena sa mga contest na nagpokus sa outdoor kompetisyon. Alas 6:25 na batian ang madetali sa patag sang sports. Sa iluan nato karon madetali sa patag sang entertainment. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, nagapangatubang sa kaso nga cyber libel ang film director nga si Daryl Yap. Ini matapos nga mapamatud-an nga ginlapas ni Yap ang Article 353 kag 355 sa Revised Penal Code kon libel. Ang nasambitan nga kaso ang may kaangtaran sa ginpasaka sang aktor nga si Vic Soto bangod sa pagpagawa siri sang teaser sang pelikula nga The Rapist of Pepsi Paloma. Nakita sang prosecutor's office nga ginapagwa sang teaser nga ang aktor nga si Soto ang sa likod sa paghimulo sa nagtaliwan nga sexy actress. Mahimo naman nga magapangatubang si Yap sang pagkapriso nga nagalabot sang tubtob-anom ka tuig kag mahimo naman siya makaapiyansa sa kada count sang siring libel sang tig 10,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan. Mayong gabigid kay Sir John Leonora. Kinatamiyaw sila nga churchmate kag worship team sang JCL GIM Light Up Christian Church, si Kirby Onico kag si Ronaliza Candidar sang happy birthday. Kay Ma'am Richard Tuando sa Kuwait, may dayad gingagabi. Kay Ma'am Ludi Gulilaw, kay Ma'am Nini Sean Prasya, kag sumuman kay Sir Romeo Subere. Kag saan ka monitor, mayadayad nga gabi. Kagamayad to, mga ka-K5, ang kabugusan nga pagbalita na ginduloong sa inyo sang D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules kadlaw, Marso 19, tuig 2025. Good evening dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, aton WVTC patrollers. Dira kay Mr. Boyat Parcon, ang chairman sang WVTC, kay Mr. Hali Alcarde, ang ila general manager sa aton mobile taxi patrollers, K5 taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo, K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Mga ka-K5, padayon ka po nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon TikTok account. Kami ang inyo, mga tagbalita sa ngalan ni ka-K5 sa Nipunay. Ako naman si ka-K5 Enrico Tupa Surita Jr. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo,
Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa